Maupay nga adlaw, mga kalbayugnon. Kaupod na liwat niyo ang iyong sekretarya, Elena Manadayday Cortado. Nga nakuliwat at EU Vice Mayor Rex Taguman, welcome si Speak Up. Diin, klaro ang balaod, klaro ang serbisyo. Manaday, damuan diri pa nakaaram nga may dakita usang importante nga balaod para mapanalipod sa aton kalibungan. Ang Sewage and Septage Management Ordinance. Tama ka, Vice. Tungod nga nag-evolve na ang kalbayog, damo na ang building, negosyo nga mas damo na tawo. Mas dakuliwat ang risk nga masalikwat ang aton tubig, labi na ang source sa naton irimnon. Kay ini mismo ang gintutukan sa Ordinance Number 2023-09-016 ang pagdumara sa hugaw, wastewater, septic tanks, ng septage para masiguro nga safe ang tubig ng ang kalibungan. Vice, simply good ang rason san balaod para protektahan ang public health, ang aton water sources nga ang environment. Nakabase ini sa Philippine Clean Water Act of 2004 ngan sa aton Local Government Code. Kung di rin natin bantayan ang sewage and septage, magre-resulta ini sa contamination, sakit, and pollution. Mao na kailangan standard, klaro, ng regular nga pagdumara sini. Manaday, sino ba ang sakop sini nga ordinance? Mao ini tanan nga buildings dinhi sa Kalbayog. Residential, balay, apartments, boarding houses, commercial, restaurants, malls, groceries, car wash, hotels, resorts, industrial, factories, manufacturing plants, government offices and barangay halls, institutional, schools, hospitals, churches. Basta may tubo, may CR, may drainage, covered ka. Damugod technical words and ordinance, pero simplihon naton. Sige, Vice. Ini ang pinaka-importante. Septic tank. Sudlanan san hugaw, tikang sa CR. Septage. Ang tambok, sediments ng tubig nga natirok sa septic tank. Dislodging. Pagkuha o pag-pump out sa septage. Treatment facility. Lugar kung diin gintratatar ang septage antis iglabog san maupay. Environmental fee. Guti nga bayad kada bulan nga gindudugang san CCWD para sa septage management. Ini ang importante nga prinsipyo. Bawal magbuhos sa untreated wastewater sa open canals. Kinahanglan nga tanan nga building may da hygienic septic tank. Ikatulo ang mga establishmento nga restaurants, hotels, hospitals. Kinahanglan may oil and grease trap o wastewater treatment facility. Kinahanglan accessible ang septic tank para regular nga dislodging. Importante ini nga diri mag-overflow, diri mag-leak, kan diri mag-contaminate sa aton katubigan. May kita duwa nga klase, an old buildings kan new buildings. Para sa old structures, kung diri accessible ang septic tank, kinahanglan ayuson within 5 years. Pwede liwat mag-connect sa existing sewer line kung available. No renewal of business permit kung waray discharge permit o sanitary clearance. Para sa new structures, diri ka makakuha building permit kung diri compliant and septic tank design. Diri ka makakuha business permit kung waray complete environmental clearances. Vice, importante ngan klaro. Kinahanglan duha nga compartment ang septic tank. Kinahanglan watertight, durable ngan diri mabuslot. Kinahanglan sakto ang size ngan structural design. Kinahanglan accessible para dislodging kada 3 to 5 years. Manaday,
Naano ang penalty kung diri masunod? Mao ini, multa o pagserado sa negosyo o diri pag-issue sa business permit depende sa violation. Importante nga sundon ini na balaod kay diri la ini para sa punishment, kundi para sa safety sa ngatanan. Ini nga ordinance natutok sa kalimpyo, protection sa tubig, gan public health. Ang nagdudumara sa hugaw diri simple pero kinahanglan para sa mas maupay na future sa Calbayog. Tama, Vice. Kay kung malimpyo ang tubig, malimpyo ang kalibungan, ngan healthier ang katawhan, mas maupay ang kinabuhi naton nga tanan. Padayon kita mag-aram, magpakiana, ngan mag-speak out.